Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue. Mayong hapon naman sa inyo mga palangganetong mga tagpalamati. Ari naman na inyo kabus na alagad si Tita Wilma. Yes, updanay naman kita. Tubtub-tak na alas 3 si karon nga hapon sa Huwebes nga edisyon sang This Is My Life. Gano ka muda? Okay. Kung nakapanyaga na, okay lang gyapon. Kay ti ko nakapanyaga, ng iba na nagapahunay-hunay, nagasulusanding, nagapiyong-piyong ang mga mata, na iban madyo sako-sako pa sa mga hilimuson, ang iba naman, tawe, gapalo pa mensar kung inumay nga himuon. Yeah, so, himuan inyong mga ginapanghimo, dara, relax ka mo kung naga-relax, piyong-piyong ka mo kung naga-piyong-piyong ka mo. Basta nga inyong mga palamati na nag-aupon kay Tita Wilma, iya karon nga hapon, dari sa This Is My Life, sa Aksyon Radio Bacolod. Sa inyong mga radio, yes, updanay kita 684 kHz. Ang mga naka-online naman via Facebook, syempre, ada man nga itong sininga Facebook page, di ba? Adang Action Radio Bacolod 684. Updanay sa gihapon kita. Pwede man nga do, let's say, di ba nga bakod-bakod ng inyong mga internet access iya? Sa inyong mga television naka-connect. Pwede man kita makaagi sa YouTube. Bisang gani sa inyo diri ang mga gadget. Basta may YouTube ka mo, pwede man ninyo kita makaupon. Search nyo lang dara, Action Radio Bacolod Live. Mga natipo naman ng mga balita sang Action Radio Bacolod, adang amon sa niyo website. Pwede ka mo magka-login sa www.actionradiobacolod.com.ph. May radio man na, pwede nyo man na click sa gihapon. Mabatian ninyo si Tita Wilma kaya mag-open na ikita. Do man na yanaya kang kanami sang inyo sini mga yuhom. Kaya nga siling nila tawe, makagwa na kami bisan hinay-hinay lang, kagbisan medyo limitado lang. Makahaklo kami sang hangin nga makadtuan namon ang lugar nga gusto namon makadtuan. Pero sa gihapon ay mga health protocols ha, hindi gid na pagkalipatan. Amo man lang sa gihapon may ara man nga mga lugar kita makadtuan, especially diri sa Dakbanosing Bacolod nga pwede face mask lang. Wala kita facial pero ang alcohol hindi ganinyo pagkalipatan. Ang paggamit naton sang face mask voluntary depende ina sa imo. Kung magamit ikaw face mask, okay lang na gihapon. Depende ina. At kung medyo may ginabulubatyag, I'm sorry, may ginabulubatyag, ikaw ya sa imo kaugalingon, sa imo sinilawas, pwede man nga dublihon mo ang imo sini face mask. Paghalong lang ina. Wala sang malaing dira, di ba? Oo, naman pa mo ka na bala. Kanami lang bala lang tawon nga makita mo nga ang ginikanan or mama lang or papa mo nag-uyat sa kamot ang mga kabataan nga maagyan mo da bala sa not necessarily park ka, mga luligwa lang nga lugar nga pwede sila kalagaw-lagaw nga may face mask lang nga nag-enjoy ang kabataan. Ang imo ba naman batsyagan ng kalipay, doon hindi man ma-explicar, no? Kanamigin. So, padayon mo natin ang paghalong sa sinang padayon mo natin ng pag-away sa pandemic, ang COVID-19. Kaya makitaan, mabatsyagan na gid natin ang kaayuhan. Pero sa nahambal natin, ang paghalong paglikaw sa katalagman, nakadepende sa agihapon sa aton mga hinimuan. Sige lang, go lang, ha? Relax lang ka mo dira sa sininga hapon. Kagbantayan gali ha sa iton sini mga kauturan dira nga may mga entries sa iton SAP or sulit ang papremyo sa ARB or Action Radio Bacolod.
Kaya any moment mabunot kami diri sa aton sa ni winner. Bagawa aton sa aton 500 pesos nga cash, gani sige-sige lang dira. Sa nahambal man ni Tita Wilma. Kinahanglan lang na i-alert man ninyong inyo dira mga cellphone na i-alert ninyo dira ang inyo mga cellphone, ang inyo ringing tone dira. Kung tunog ng inyo radio, tunugan nyo inyo ringing tone. Kasi hindi nyo batian garing gali na kanugon. 500 pesos nga cash ang ginapanghatag namon para sa inyo mga palanggan ito nga mga tagpalamati. Do ka namin ang mabatian, mga ginikanan, remind lang natin sa kabataan ang ilaman paghalong, pwede na sila, let's say, may mga palatandaan bala na amat-amat nga magka face-to-face na ang aton mga anak ato sa school, pero subong ang ginatagaan, paigtalo po ang pangod iya, mga college student, ugod high school na kaya inalantaw bala naton ang age bracket sa mga ginapang bakunahan. Na amo na siling naton wala man kita untat sa kampanya gidya titawe hindi ya sa eleksyon, kampanya sa mga may ara pa bala agam-agam katahap kahadlok kabala ka sa pagpabakuna. Go na, sige na kay para ina sa inyo kaayuhan. Natural kag normal malang ina makabatsyag kita sa mga pila ka mga sintomas sang hilanat, di ba? Pagpalanakit sa imobot ko, natural nga kabisang gani magpa-flu vaccine ka amo man ang imo mabatyagan do mga amo man lang na iya. Kay nga proteksyon gina sulit-sulit lang na kay Tita Wilma adlaw-adlaw, pero ang akong tuyo dira nga inganyuhon inang may mga kahadlok pa sa pagpabakuna. Wala nang ihadlok ka na, go lang kita. Kay para ni sa aton kaayuhan, wala gani kung nadlok, go gani ko, di ba? Sa makita man ninyo inatanan. Naginahanglan, ara lang kita, mag-isa kita, mo na hambal tabla, mag-isa kita sa paghatag sang kung ano makapaayo para sa itong lawas, mag-isa kita sa paghatag aksyon para sa itong tanan kaayuhan kag magbinuligay. Especially, binuligay kag pag-isa sa pagpangamuyo kag pag-implementar sa itong ginapangamuyo para samtun man sa kahitaasan ang itong siniginapangayo sa iya. Sige na, Tita We. Kamusta da iyang inyo palibot? Magluwas diri sa amon sa Dekbanwas ng Bacolod, probinsya sang Negros Occidental. Sa isla sang Negros, sa central nga bahin, kamusta lang dira sa inyo? Sa mga kaiping manaton nga mga kaislahanan, kaprobinsyahanan, especially sa apat man ka mga probinsya dira sa isla sang Panay. Kamusta lang dira sa inyo? Sa isla sang Palawan, sa iton dira mga palangga nga mga tagpalamati nga nagapadalaman sa iton mensahe. And of course, sa Masbate, part sa Masbate kag Romblon. Hello lang dira sa inyo. Kag sa inyo naman mga greetings karon, pwede man sa iton chat room dira sa iton Facebook Live, and then pwede man sa iton text hotline sa mga wala iya internet connection. Ara lang ang iton sini ang aton sini text hotline. Arang aton sini text hotline 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Pero ano man ang mamensionar natin, mamensionar ko tuwing ang lagang sa panahon. Sa inyo daram, kahit di mamangkot lang ko daya. Sa inyo, nagasilak bala si Haring Adlaw, paamo ka na. Pero hindi mapaktano, manalitibay, may pulon-pulon, gani nga galom, bisan hindi makulap sa bilog nga kalangitan, ay dugay ano siya, madabu-dabu siya, dugay manaliti siya. Ang kabataan hindi ginaton pabayan. Kay kabudlay kit sa nakabala naton. Nami lang yan, magluwas nga halog-halog na dito sa Dekbanwas ng Bacolod, luyag man sa aton na gobernador sang probinsya sang Negros Occidental, Governor Bong Lacson, nga gusto niya buksan ang mga borders sa Negros Occidental kag Oriental. Pero dapat suno sa iya mangin mahinalungon gihapon. Amo na nga iya man ginamanduan si Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz nga kinanglan makigangot man siya sa piyak nga probinsya sa Negros Oriental na para mahibaluan bala kung ano man ano nga mga borders ang dapat buksan kag ano man nga ipatuman nga mga protocols nga mapasiguro man nga mangin
hilway, maging safe ang mga pasahero, subong man ang mga lugar nga ila sinikadtuan. Kay ginatanaw man sang atong lokal nga gobyerno ang safety naton nga mga pumuluyo. Kag ti hulat-hulaton naton ina kay ila man klaruhon kun bala may ara kinahanglan nga mga requisitos o kung mga requirements sa pagbatuman sina na para ma-monitor man ang mga pasahero, kita nga mga magabiyahe, bangod hapos lang niya mo kon point to point, di ba? Ang pagbiyahe, kag hindi na mag-pick up sa pasahero, especially ang mga bus, kung may ara bala magpapara, na hambal tas ang gobernador, ila man tinguhaan nga mapadasig ang istoryahan ng isang duwa ka probinsya, agud nga mahapos para sa aton ang pagbiyahe. Dito kay nami lang bala pamatian, no? Kay nami sina pamatian. Kag magluwas sina, kadungan man sining pagluligwa-gawa sang mga restrictions, ti mga matahom nga mga lugar, mga tourist spots, di ba? Do amat-amat naman gani, no? Kag inaya amat-amat na gid nga nabatsyagan. Nga makasiling ka ay amat-amat nga kabuhi ang turismo sa nagkalain-lain nga bahin sa nga itong pungsod. Matapos nga, nalugmok kita sa pandemic sining COVID-19 nga ini, pila na, mga duha ka tuig na, tipin sa ron muna. Pero wala pa sa mga turista nga mga foreigners o mga dumuluong tungod, wala pa ginapasugtan ang mga turista halin sa iban nga mga pungsod. May ara gani mga turista, may ara man nga mga iban nga naga-amat-amat pa lang pero may ginakompleto man silang nga mga protocol. Damo-damo man ang mga nagapulo pa ma-share sa beach, di ba Tita We? Kag sa mga resorts, sa beach, mga lugar nga pwede pa masyaran, nga ina mga lugar nga dugay na ba lang nagsira, umpisa sa nga, ay, namusdok kita sa pandemic nga ini. Na kaglantawon man naton ang mga flights domestic ag international nagaamat-amat na magdamo, di ba? Mga domestic ag international flights kadungan man sa pagdamo sini mga pasahero sa nagkalain-lain nga airport terminal didto iya sa may Manila. Impontoles dos Action Radio Philippine Standard Time kay kadasig man sang aton sini oras ang aton anay mga kauturan antes man kita mag-commercial ang aton anay mga palangga dira nga nagakinahanglan or magakinahanglan sa mga press kag mga magtahom nga Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanad tuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo tatas kag balanse patuod nga mensahe wala sang hinadang pilihan padayon aksyon radyo pagkolon kag negrosanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan
Gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sa bituon. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampilikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sinsan anong ang kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahin na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo. Next, sa itong dira mga palanggang mga palamati. Sa itong sa mga palangga nga nagapod sa itong online. Yes. Oho, mayong hapon lang da. Hindi, Ana Sinoro. Salamat, gid. Dirita masugod sa may babaaba. Aragid siya. Si Melili Oligo. Mayong hapon sa imo, Melili Oligo, Sir Alex Fuentes. Sa Sir Alex Fuentes, ara mo naga pamati na si Sir Alex Fuentes, ara man siya nagaupod sa aton sa siniiyang nga hapon. Kaibigang pader or kaibigang pader, ha? Duwala na mo kaibigang pader o kun kaibigang pader. Paamo ka na bala, Tita Wilma? Ay, Tita Wilma from Jaggy here watching. Oh, sorry, Father. Good siya yan. Ay, Tita Wilma, Father Jaggy here. Ay, Father, kamusta na ikaw? Wala ko dahil ka-recognize sa imo, Father Jag. Good afternoon. Thank you, good. Baho. Charge na lang na sa edad ya taw at pad sa pasensya again. Tawi good noon live sa Biney Cafe, Barangay Tangom, ga-monitor sa ARB 24/7 Melili Oligo. Adamon si Mary Grace Mungkal Cabalfin. Mayong hapon, Tita Wilma, watching live from Takuling. Sa mga taga-Takuling dira, maayong hapon man. Na? Tamyaw ko lang na sila Nanay Lucring, kag sister ko Virgie Rojo. Monitor man sila always sa La Carlota. Salamat and God bless. Palihog man tamyaw kay Inday Wilma, lihog man tamyaw kay Ma'am Vanessa Starmeo, kay Jean Kirelagdon, Will Amar, kag Alex Montesa. Yes, Sir Dana, Sir Mileli. Hi, Tito We, mayong hapon, ga-monitor lang kami di sa may barangay Pandanon, Don Salvador, Benedicto. Siling ni Inday Melka Padilla. Me, Tito We, COVID vaccinated, flu vaccinated. Okay, gid kaayo. See, batian muna sa iton mga palangga ka mga tagpalamatingan na hadlok pa. Ada ginhambal ni Inday Melka Padilla nga, siling niya COVID vaccinated flu na siya. Yes, kag... okay gidaw na. Buligi ko sa pagkampanya sa mga nahadlok pa. Kaya hindi ta man na sila mabasol mo, di ba? Hindi ta na sila mabasol. Kay ano ganing ginahambal ni Tita Wilma sina sa ila. Paamo ka na bala. Magluwas na Tita We. Are pagkiyad. Dali lang gid, ha? Kag, yes, si Ana Sinoro.
Juvie Monares is watching with you. Yes, salamat, Gid. Yes, Tawe. Yes, Tawe, it's right. Go, go, go na ka mo Bacolod. Pa-vaccine na. Ako ya booster completed na ko. COVID vaccine done. Flu shots done. Wow! I'm proud of you, Mom. Boosters vaccine done. Congratulations. Ma'am Star Mayo, ba kanami sa iya ba? Paamo ka na balaw, na? Okay, mayong hapon lang the action Wilma. Yes, inday, Ana. You're done na. Salamat gid and thanks for the thumbs up and thanks for the big heart. Monitor lang sa Dumainan. Yes, Sir Rufino Era Gabino. Amo niyang wala nagakatulog. Wala nagakatulog niya si Sir Rufino sa pag-upod sa Action Radio Bacolod. But anyway, Sir Rufino dira sa Dumainan mayong hapon kay sa bugos mo man nga pamilya. Noel Umania, mayong hapon man. Mayong hapon Action Tito Wilma. Ate Kim Eriman. Mayong hapon, Tito Will. And Ma'am Yvonne Vostier. Good afternoon, Tito Wilma dan sharing. Thanks, Gid. Mayong hapon, Miss Miss Homalumina. Okay, salamat. Balikan ko naman ng iban karon nga mga greetings. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanad. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Action Radio Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, Action Radio Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadang pilihan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y sagsang anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, kagaya na ipalaknan. Malasig pero sigurado,
Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampitan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe. Na Action Radio Philippine Standard Time, hindi man nani pagkalipatan, syempre nga, ito man panyawan liniment oil. Kaining pa standby na kay si Tito Wilma maga-basa sa nga itong sulat sa sini kahapon. Dear Tita Wilma,
Ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, Sa mga taga-Ibi Magalona, dira sa may barangay San Jose, Ibi Magalona. Salamat gid to Carl. Thank you, kid. No? Kaya Zil Virgo nga nagapunan sa ito online, and of course si Margie Haniva. Pero sa sulat nga basahon ni Tita Wilma karon nga hapon, naghalin ini sa isa ka dalaga. Dalaga pa ni siya mo. No? Problema man sa iya ni love life. Kag nagaproblema man siya sa gusto sang iya ni ginikanan. Nga nagaproblema siya. Hibaluon na ito nina. Naging padala ini ni Divine. No? Si Divine. Ang sulat ni Divine, nagasiling, Dear Tito Wilma, good day sa imo, kag sa mga listeners ang Action Radio Bacolod via online, kag ila mga radio tita. Ako, avid listener gid. Kag kung hindi ko makapamati, ina-scroll ko gid inyo FB page, tita. Salamat. Nagpadala ako letter about sa akong life, especially love life ko. Kay bugat gini ang problem ko. Nga ako lang ang nakahibalo, Tita Wilma. Call me Divine. Wala gid kabalo ang pamilya ko. Nga may ka-live-in ako. Isa ka T-bird or tomboy. Abi sang akon parents, isa lang ako sa akon gina-rentahan nga apartment. Diri ko ga-work ta sa Iloilo. Ang mga parents ko excited kay gusto na kuno nila nga maka-apo. Gani gusto nila nga magpamana na ako. Isa pa, hambal sang akon papa, ara na ako sa husto nga edad. Para sa kaugalingon ko man nga pamilya kung magdesisyon ako. Hambal ko abi sa ila, Tita Wilma, nga may boyfriend ako nga foreigner. Kag plano niya nga pakaslan ako kung magkadto na siya dari sa Pilipinas. Pero, hindi ina matuod. Gusto ko gid nga isugid sa ila nga may ka-live-in ako nga tomboy. Akoon ko, Tita Wilma, love ko gid siya. Galing hindi man mapahamtang ang akon balitsyagon, tungod very strict ang akon father. Kag sigurado kid nga sikwayo niya ako kung mabalaan niya nga nagpatol ko sa tumboy. Hindi ko mapahamtang, tita. Hindi ko maglinong. Bisan sa akon work, amo inang nagagamot. Wala peace ang akon pensar, sining pila na kabulan. Wala man ako nakapauli sa amon tungod sa COVID-19. Pero nagaproblema ako. Tita Wilma, ano baling dapat ko himuon para mapahamtang man ako? Makapangabuhi sang matawhay, malipayon, kag wala sang nagagamo sa balatyagon. Kabay
nga magtudluan mo man ako sa maayo kong himuon. Nagapasalamat na ko daan sa imo. Divine. Okay, una-una sa imo, Divine, madamo ginasalamat kag mayong hapon sa imo. Sa mga makarelate sa sitwasyon ni Divine kay I know, kay damo sa mga nagakatabo na sini nga mga sitwasyon sa aton palibot sa karon. Hindi lang mga babayi, na babayi sa babayi, lalaki sa lalaki, ang aton sining LGBT community. Aton ina sila, aton ina sila ginapang respeto. Kay tao man ina sila. O galing pa yung mga ginikanan nga tubtub subudo, kabudlay, batunon ang inyong sitwasyon. May ada gani kita ka nahibaluan, ginakastigo gid siya yasang iya amay. Na? Nga basi pa man lang. Kuno, no, magtadlong ang iya bata. Pero kung magtadlong, amo nang ginasinggitan iya sang bata, nga balityagon, itsura ko lang ang lalaki, pero sa tutuod babae, amo nang nasinggitan sang bata. Hindi gid siya mabaton sang ginikanan. Maluoy ka, na? Ano ang bal ko pakita lang sa ila, nga wala ka magsala sa imo desisyon, wala ka magsala sa imo panindugan sa karon. Nga wala iya nga hustong ginhimo mo kag matarong nga mapabugal ka manila sa pihak sang imo sini pagkatao. Sa piyak sang imo sini gender. Na mo lang na iya, di ba? Ari naman si Tito Wilma. But anyway, hindi kay ina sa tuod lang. Amugin man na mo na. Nakita na ton kay Divine nga daw, yes, disturb ka gid girl sa imong sa sitwasyon. Hindi taman babasol ang ginikanan, especially kung imo bala kabataan, ang imo kabataan, ang imo ginikanan bala seryoso, religyoso, kag ang ginatindugan, ang ilag kid nga prinsipyo, kag ang ilag ginatuuhan nga ang babae para sa lalaki, ang lalaki para sa babae. Problema para sa imo. Nahadlok man ikaw nga ba sikon. Sikwayon ikaw sa imo amay in kaso por kaso nga mahibaluan nila ang tanan. Pero tandaan mo, Divine, wala sang sikreto nga hindi mabulgar. Matago mo sa malawing nga panahon, pero magkita gid na iya salutan nga makagwa kag mahibaluan sang tanan. Ang mahambal lang una ni Tita Wilma sa imo, kag inilang gid ang stress out ko sa imo. Ginikanan mo sila. Ginikanan mo sila. Respeto lang ang pangayoon naton para sa ginikanan mo. Bisan magkainan mo pa, girl, Divine. Kay ti palangga ka Manila, mama ko excited sila nga makaupo sa imo, na? Pero wala sang pinakamaayo dira. Kundi puli ka. Tungod subong matulutawhay na ang sitwasyon. Tabok ka diri sa Bacolod, kaya ka dira sa piyak ka isla. Ay tubangyang ginikanan mo, magpakaisog ka. Pero sa nahambal na naton sa tag sa kabagay nga atong desisyonan, nga daw balabag sa tutunlan sa atong ginikanan o kung sa mga tao nga natungdan nga luyag naton pahibaluon sa kamaturan sa atong kabuhi, kinanglan pangamuyuan ginaton ina. Nga tuy-tuyan kita, giyahan kita, hatagan kita sang maayo nga balatyagon, maayo nga pamensaron, nga wala kita sang kaakin. Kag preparado sa pagbaton sa mga konsekwensya kung anugin man ang mga konsinatanan. Mas maayo gid, atubangon mo siya, o tabangon mo siya. Atubangon mo sila, si mama kag si papa mo, isugid mo sa ila, na ituan mo sa ila ang kamagtuoran nga may ka-live-in ikaw, nga pareho mo nga babae, nga isa ka tumboy. Kaya nga, wala man sang, wala sang maayo nga matabo kung mahibaluan nila ang sitwasyon mo sa karon. Wala sang maayo nga matabo, wala sang malain nga matabo, importante is mahibaluan nila. Abi mo, girl, kung imo na mapautwas, doon nagabutan ka sang pinakadagko nga tunok sa kabuhi mo, kag matiyag mo, nabuyan mo ang mabugat nga ginalukdo mo sa imo ulo kag abaga. Ang pagtuad sang kamaturan sa imo ginikanan.
maiban masiling, pabayilan na niya pagsugit sa kay mama kay papa mo. Hindi na pag-isugit pabayilan na, mabalaan na nila galing sa ulihi. Mayroon magasiling nga, sige lang, i-enjoy mo na lang ng kabuhi mo. Tungod ang importante, palangga ka, kag-love ka sa partner mo, kag-love man siya. Tido ka ugalingon mo lang gin-intindi mo eh. Pero kung mabalans ang ginikanan mo, dakogin nga problema, girl. Muna siling nila, bala, enjoy, ano ganito, life is too short, life is too short diri sa kalibutan, gani i-enjoy mo ina, kag himuon mo nga, mangin mapuslanon man, tubtob wala ka man sang ginatapakan, sa ginpili mo nga desisyon sa imo kabuhi. Imo ina iya, na? Bisan himuon mo ina, yaso himuon mo ina, matarong mo ina, nga himuon ina, respetuhoy na ton ina, pero kinahanglan kung himuon mo ina nga bagay, i-prove mo sa kaugalingon mo, kag sa mga tao sa palibot mo, nga wala ikaw magsala sa pagdesisyon. Why di isang malain? Ara pagid, no? Let's say tago-taguon mo ina inday divine, no? Tago-taguon mo na hindi mo pagsugid ari sa side nga hindi mo pagsugid sa ginikanan mo, na nga may ara ka relasyon nga pareho mo nga babae. Di kung mabuking ka Manila, may ara man guru chance nga maintindihan kanila. Kay ti kun sila nakakita sa nagakatabo sa kalibutan, matagaan kanila sang konsiderasyon. Kay may ara man, kung sa bagay, subong damo naman mga tao, nga mga open-minded mo, na? Mga open-minded sa amo sinig nga klase ng sitwasyon. Diba? Bato na sang kadamaan ng same-sex relationship nga may ara na gani, nga nagadesisyon sa pagpakasal, bisa nagaupod sila. Ti kung may kaya, sila may kwarta kanto sila sa ibang nga pungsod, no? Same-sex marriage, okay na iya. Sa aton, hindi wala pa na maprubahan. Pero ginarespeto man ina. Subong kinahanglan mo gidya ang katawhay sang imo balatyagon, di ba? Katawhay sa balatyagon kag pamansaron kinahanglan mo ina, pero kung ako gid ang ginapamangkot mo sa nahambal ko, wala sang pinaka-importante nga makadula sina sa imo, kundi ang pagtuad sang kamaturan sa imo ginikanan. Amo lang ginaiya, na? Relax ka lang, ngayo ka man suggestion sa tumboy nga ina, at tubangon mo ang kabuhi, at tubangon mong konsekwensya sa ginhimo mo in kaso nga negative ang reaction sang imo siniginikanan, para bala ready man ang imo sini partner sa pagsuporta sa imo whatever, nga maging reaction kag himuon sang imo ginikanan sa imo. Kabudlay, hindi mo maangkon ang peace of mind kag sa imo sini pagkatawo kung tago-taguon mo lang na siya. Tub-tubsan ko. Mahulog na sa dugay-dugay, ma-depress ka. Kabudlay-budlay gid. Di sa sobra-sobra mo nga pag-worry, sa sobra nga depression, ano gani, ay maghahatag ina, balatian sa imo, ha? Kinanglan, boy iina kag ipautuwas. Dumdumon mo health is wealth. Kag wala sang pinaka-importante para sa imo ang pagpangamuyo. Kag siyempre, respetuha ang ginikanan mo. Mula na pangayo, kuya, respeto sa ginikanan. Kaya aranay na pagkit sa Bible mo, di ba? Respetuhon tagid ang ginikanan naton. Kung anuman ang desisyon naton sa aton sini, kabuhi. Di ko magsilinga daw hindi namin para sa ila. Batuno naton. Kag i-prove naton sa ila nga wala kita nagsala sa paghimo sa sina nga desisyon. Basta mga maayo lang. Di ba lala? Okay, tawi alas 2:32 na Action Radio Philippine Standard Time. Kabay pa nga nakabulig man si Tita Wilma sa imo, Inday Divine. Magahagan-hagan na kung i-open mo na sa imo partner. Kay siya man mismo makabulig sina sa imo. No? Kung hindi ginman, kung nahadlok ka ginman nga doon siya sa pagsugid sina, pero kung na kuya, ikaw lang anay, hambal sina sa ginikanan mo. Kag nami iya face to face, in the video chat, in the message, whatever, no? Kinaglan face to face. Para makita mo gid kag mabatyagan ang balatyagon sa ginikanan.
Divine na lang matungdan ni Tita Wilma. Gadi sa iton man mga kauturan dira nga nagapamati sa iton kag nagaupod sa sininga hapon online man sa inyo man mga radyo. Kung gusto man ninyo i-share ang inyo kabuhi diri sa This Is My Life, problema ninyo, ina mga istorya sa inyo kabuhi nakatag sa inyo, inspirasyon o kung leksyon. Pwede ninyo ina ma-share diri sa This Is My Life. Ipadala lang i-address ninyo sa This Is My Life, DYEZ Action Radio, Willrose Building, Burgos Luxon Streets, Bacolod City. Pwede man, kung budlay para sa inyo, ara ang aton sini Facebook, di ba kung may Facebook account ka mo, pwede man sa personal account ni Tita Wilma, Wilma Antupina Sugaton. O kung sa aton man Facebook page, no? Sa This Is My Life, pangitaan nyo lang ang Action Wilma Sugaton. Pwede nyo da ma-send kay nga mabasa na ni Tita Wilma sa ako lang kay ang guwa sina private message messenger sa gihapon. Muli na iya kahapos sa mga nakapadala na ulatan hagambal ko gina-schedule pasunod man. Alas 2:33 Action Radio Philippine Standard Time. Relax lang Mabalik si Tita Wilma pagkatapos man sang pila naton ka mga importante nga mga commercials. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home. Yes, Sir Noel Amar. Good afternoon. Tita We, good afternoon. Ginatamyaw ko akon apo, siling niya. Ginatamyaw ko akon apo nga si Renzo Amar Ching. Nga nag-celebrate sa niya first year birthday today. Aba, Tita We, yes, happy birthday. Happy birthday, Renzo Amar Ching. Nga nag-celebrate sa niya birthday. Kay sharing and likes them, Tita We. Oh, thank you so much, sir. Na? Kag, hi Tita We, good PM. Ari naman kami ni Thelma Iguico, Lydia, kag Jennifer, kag ang hindi magpaulihi. Duha ko kaapo. Okay, hulat man sila Tita We sang ila horoscope. Salamat, Ged na. Stay healthy, always Tita We, and God bless. Salamat man. Si Asli Virgo is watching. Gayuhom gitsa. Inday Josie Lynn. Hi, sila niya Tita Wilma. Hi, Tita We. Ambal ni Inday Asli Virgo. Good afternoon. Please greet Marilu Nessia Catalan and Teresa Nisha Hinubatin. Nagapamati gid sila subong. Thanks, God bless you always. Tita Wilma Antupina Sugaton. Ba kumpleto man. Ada man si Sir Martin Aliling. Good afternoon po. Idilaos. Good afternoon, Tita Wilma. Ari kami gyapon dira sa may Victoria City. No? Sila ni Nanay Isabel. Lester Ray Benitez. Good afternoon, Tita Wilma. Keep safe always and God bless. Watching from Auckland, New Zealand. Thank you, Ged. Correct, Tita We. Respect each other. Salamat, Ged. Froggy Vlog Bugino ba? Salamat, Ged, sa imo. Na? Mayong hapon man da sa imo kaghalong kamay. Kagabi. Carl Kenneth, yes. Tia Kim Eriman, Araman. Si Noel Omania, mayong hapon aksyon. Tita We. Si Serafino ay mga tagahanduman na nabililiyon ko ni sa piyak. Daligid lang, ha? Anyway, salamat lang dira sa inyo. Okay, si Asli Virgo. O si Nisha, yes. Dana ina siya, nabasa ko na nakaina, ha? Salamat sa love nga pag-like ninyo for Jelteram Tiduran. Thanks Gid na kay Rex Kiamco, kay Lester Ray Benitez, salamat man kay Juana Giselle Melina. Ma'am Star Mayo, thanks for the love, na. Why kita da? Amo nang i-account, why kita da? Salamat sa imo, abaw nga mga anak. At Tia Kim Meriman, thank you man. Kay Lola Novero, salamat Gid. Miss M Zaboso, Ma'am Ems, thank you Gid. Salamat Gid sa big heart. Na? Kay Ruchel Fulgencio Susana, kay Sara Ribatado, kay Inday Blaza. Connie Esparacia Labaniego, ang iban balikan naman na Carnita We. Relax lang ka mo dira.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sing gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Kunyo 4/2021 sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion.
ang elementary nga evacuation center na kung sir baha man. Uy. Wala Kaya pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po sa Dito, medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-sagbit sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon o umpisa subo. New Zealand. Thanks gid from Minnesota. Atong ang from New Zealand si Racing Otto siya. Kung ada na siya, ma'am. Thank you gid from halin kay Ma'am Star Mayo. Okay. Kanami sang logo. Colorful pa ang Action Radio. Ma'am, thank you, Gid. Stand by now para sa itong tagsi ka mga zodiac sign para sa itong tagsi ka horoscope karon nga adlaw Webes, Oktubre 20. Oktubre man imo to Nobyembre na kita. Nobyembre 18 tuig 2021. Okay, sa atin man mga celebrators for today. Sinong celebrator for today tawe? Yes, atong nag-happy first birthday kay Ina, no? Si Renzo Amar Ching. Happy first birthday halin man kay Popsi mo Noel Amar. Kag happy birthday man kay Mama Kalay Gonzales dire sa may Banga City sa may Barangay Mansilingan. Happy birthday to you halin man sa imo mga anak Tintin. Kay Kuya Jornik, of course kay Cassie sa imo mga apo kag kay CJ. Halin man sa amon diri sa Action Radio. Scorpio kita Tita Wilma, ini mga Scorpio mo ini mga nitawo Oktubre 24 tubtub Nobyembre 22 sa mga Scorpio. Abiba dugang kapagsik ang imo mabatyagan sa karon kag amo inang nagapangibabaw sa imo gani bisan paano bisan daw kadamo sang imo sinitrabaho karon nga adlaw may tapos mo gid ahead of time na kag matagaan mo gid atensyon ang imo dira kun ara ka man sa balay matagaan mo gid atensyon ang imo sininga ginahimo sininga tion mga maswati mo naman nga mga numero 27 16 36 kag 10 baby pink is your lucky color. Sagittarius, ang mga Sagittarius naman, Nobyembre 23, tubtub, Disyembre 21. Wow, Sagittarius, nahimuan mo man paagi, no? Nahimuan mo paagi ang mga nangin upang sa imo sini problema, na? So, buot silingon, mahimo mo nagkaroon nga adlaw, kag matagaan man solusyon ng problema. Maswati mo naman nga mga numero, Justice Ace 29, 8, kag 35. Sandalwood brown is your lucky color. Capricorn, ang mga Capricorn naman, Disyembre 22, tubtub, Enero, Justin 9, Capricorn. So, no say mo, horoscope palawig, lawiga pagid ang imo iya, pasensya, na sa tao dira nga imo ginaatubang or may mamit ikaw karon nga adlaw nga tama ka kulit ng sunluganon nga klase sang tao. Maayo lang kung sa negosyo, kung may negosyo ikaw, kag may kulit ikaw dira nga customer, so no sa imo man horoscope, ay bayaran kaniya sa iya gusto nga baklon sa imo dira ginabaligya. Cash na cash pagidya sa sa imo horoscope. 36, Justice 7, 43, kag 26, mga masuwati mo nga numero, sa Tin White is your lucky color. Aquarius, ang mga Aquarius naman Enero 20, tubtub, Pebrero 18. Sa mga single nga mga Aquarius, kung may bag-o ikaw nga love interest, amoy na makahatag sa imo sang kapagsik kag dugang ako kusog karon nga adlaw. Kag abi mo maabot gid sang imo ang isa ka makabig naton steady relationship kabay pa nga amo na para sa imo, no? Maswati mo naman nga mga numero Justice 28, 33 kag 14. Pumpkin yellow is your lucky color. Yes, Pisces. Ang mga Pisces naman, Pebrero 19, tubtub Marso 20.
Mga Pisces, may transaction kasubong adlaw ti good kay nga ang resulta sina maayo gid ma success. Ang imo transaction karon nga adlaw kag maayo ang mga epekto sa imo sini abilidad sa pagpakigsuglanon. Dako pangdugang sa imo income. Masuwati mo naman nga mga numero 32, 23, 15 kag 42. Crimson red is your lucky color. Yes, ang mga Aries naman, yes, Aries. Ang mga Aries amo ining Marso 21 tubtub Abril 19. Ang nakaligad, buy ina na, talik din na let go. Ang mga nakaligad iya Aries. Hindi ka magpaulipon sa amo sinaga situasyon. Abi mo Aries sa tutod lang, may makilala ka. Siguro na ang tumo na ding love, ang about love mo, may bago ka nga makilala. Kag ining bago mo nga makilala, deserving ini siya para sa imo atensyon, para sa imo pagpalangga. Mga singles lang, Aries, ha? Mga maswati man ninyo nga mga numero or ni mga numero 32, 21, 50, kag 46. Amethyst violet is your lucky color. Una pa lang nagabay sa itong mga zodiac sign para man sa itong text sa horoscope. Di ba lang, Maria Teresa Hoffelinia? Relax lang ka mo dira. Mabalik pa si Tita Wilma ay soon. Nalipat si Tita Wilma sa itong pagbalik aton winner para sa sulit ang papremyo sa Action Radio Bacolod. Pagbalik ni Tita Wilma ha, ang aton sa ni winners ng 500 pesos nga cash. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Dati ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Punyo 4. Mila 21, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tubtub Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo mahibaluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Pili ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. ang elementary nga evacuation center na concern din baha man.
Sa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona, ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kagkrisis, madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga matigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. ang Aksyon Radio. So nati lain-lain nga lang. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang nariyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, ara si Connie po. I am Tita We watching live from Moises Padilla, Negros Occidental. Salamat Gidsay. Dulce Harilio Pakalinga. Hello, good afternoon Tita We. Saan pa? Sa ano maka-interest ang inyo promo sa Action Radio? Thanks. Dali naman tapos. Pero hindi, tagaan ta ka mo nagkaroon naman liwat. Pang cellphone number kundi ninyo ina-iya. Mas send ang inyong mga entry kay kanugon man. Nga gusto ninyo. Kasi kamo iyang mangin winner. But anyway, sa siningabahin, magabunot anay kami sang amon sini winner para sa SUP sa ARB. Sa Pamaskwa sa ARB. Temprano nga pamaskwa sa Aksyon Radio Bacolod sa tanan nga tagpalamati sa syudad sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Ho, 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 ho. Merry Christmas! Salamat din sa Action Radio. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Number 1! Okay, baka nasig siya magsabat sa iya sa inyong cellphone. Ara na siya sa linya. Hello, mayong hapon. Hello? Yes, ma'am. Wow, yes, ma'am. Mayong hapon. Mayong hapon, ma'am. Sinuni? Si Antonio Himelia. Wow, Antonio Emilia. Uy, taga Barangay Bata. O, sa din ka sa Barangay Bata? Sa Purok Riverside, Zone 1. As a Zone 1, Purok Riverside, Barangay Bata, tilapit ka sa Pepsi, no? Wow, Yes, congratulations. Ikaw nga itong sa ni winners ng 500 pesos nga cash. Pero sa mabalang ni Tita Wilma, ay mamangkot lang ko kung anong tagline niya sa Action Radio. Pwede ka lang kasugpon kay Tita Wilma sa ako ni Hambal. Yes, ma'am. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Ba, live na live. Buhi nga buhi. Siguro nakapangapina, wala pa. Tapos na, ma'am. Tapos na. Well, Yes, anyway, sa imo, Antonio Himelia, congratulations. Ikaw ang etong sa ni winner. Thank you, ma'am. Okay, hulaton mo lang amon ang text sang remittance center sa imo sa transaction numbers sang imo sining kuhaon, ha?
Thank you, Yes, ma'am. Kit. Okay, Okay, congratulations. thank you. Bye-bye. Sa Pamasqua sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radyo number 1. Okay. So, itong winner, Antonio Himilia, 64 years old, sang Zone 1, Furuk Riverside, Barangay Bata. Congratulations sa imo. Ma-message or ma-text lang na sa imo cellphone number. Padala ang ni transaction number para ma-claim mo imo sininga 500 pesos nga cash. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:58 na. Opdianay ninyo si Tita Wilma sa pagpangamuyo sang orasyo imperata baituk sa COVID-19. Orasyo Imperata baituk sa COVID-19. O maluluyon kag mahinuklugon nga amay. Kami nagapalapit sa imo sa amon kinahanglanon sa pagpangayo sang imo pagtabang batok sa COVID-19 virus nga nagtuglag sa kadamuan kag nagutas sa mga kabuhi. Kami nagapangayo nga imo kami tamdon sing may paghigugma kag sa imo makaalayo nga kamot. Dulaas sa amon ang kahadlok sa masakit kag kamatayon. Ipanumbalik sa amon ang paglaom kag pabakura ang amon pagtuo. Kami nagapangamuyo nga imo tuytuyan ang mga tao nga gintugyanan sa paghimo sang bulong sang sining balatian agud matapna ang paglatom sini. Kami nagapasalamat sa natukiban nga bakuna nga nahimo paagi sa imo pagbulig. Bendisyoni ang among mga pagpanikasog sa paggamit sini mga bakuna sa pagpauntad sang pandemya sa amon pungsod. Kami nagapangamuyo para sa amon mga utod nga nagaobra para sa ikaayong lawas. Kabay nga ila maalagaran ang mga masakiton, sing may kasangkol kag kaluoy. Hatagi sila sa ikaayos ang ila panghuna-huna kag lawas. Kabakod sa ila panugyanon, pagdampig gikan sa masakit. Kami nagapangamuyo para sa mga nagamasakit. Kabay sila, mag-aayos sa gilayon. Amligi ang mga nagatatap sa ila. Hatagi sang kapahawayan nga dayon ang mga nagtaliwan na. Hatagi kami sang grasya sa sining mga tion sang pagpanghangkat. Agod kami magpanikasog para sa kayuhan sang tanan kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Kabay ang among pag-ulikid kag kaluoy sa isa kag isa. Magbulig sa amon sa sining tion sang krisis kag magdala sa amon sang pagpanibago kag pagpakasantos. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Hesukristo, imo anak, nga nagakabuhi kag nagahari sa paghiupod sang Espiritu Santo. Dios sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Sa imo panabang nagadangop kami o mahal nga Iloy sang Dios. Hindi pagtamaya ang amon pag-ampo sa amon mga kinahanglanon. Kundi ilikaw kami sa tanan nga mga katalagman o mahimayaon kag bulahan nga birhen. Amen. O mahal nga birhen, ikaayos ang nagamasakit, igampo mo kami. San Jose, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. San Sebastian, igampo mo kami. Opdianay ninyo ko ako para sa itong sunod 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us.
O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. May damogin nga salamat sa pagupod ninyo kay Tita Wilma sa pagpangamuyo sa itong 3 o'clock prayer. Kay sa itong orasyo emperata bato sa COVID-19, go lang kita. Napadayon kita sa pag-away sini. Updain naton para nga may tapos ang tanan. Para kita maging happy. Yes, Rolly Istoya, salamat man. And of course kay Dranim Avis, no, dira sa may diin na sila. Kay Talisay, mayong hapon. Dira sa ilan nanday si Marka kanday ng lulit, mayong hapon man dira. Edilaos, of course, kanday Yvonne Voster, salamat man. Dira, pagit sa may Purok Pine 3, Tita Wilma sa Barangay Bagta, ho. Pamilya Santillan, mayong hapon. Madamog nga salamat sa inyo, ha. Kay Leo Bert Santillan, kay Grace Marie Santillan Arshad, kay Iani. Yun isang pagpaalam ni Tita Wilma sa itong pagpangalagad para karon nga adlaw. Huwebes, Nobyembre 18, tuig 2021. Pila na lang, 37 na lang kaadlaw. Ano na, Tita Wilma? Adlaw na sang Paskwa. Kagangato naman, Bible verse of the day. Ngaybilin sa inyo halin sa Luke chapter 5, verse 32. I have not come to call the righteous, but sinners to repentance. I can't say goodbye to you. So, standby na sa itong matahom nga drama, mensahe sang paghigugma. Buwas na naman. Mga kaaksyon sa din ka man sa Pinas, labuton ka sa ngamon balita, kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,